komentaryo, issue. Sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 30.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:23. Kumusta naman mga pinalangga naton nga mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo, mayong hapon tungod. Medyo masulusan na awang aton kalangitan, pero hindi ginaton mapaktan. Pero sige-sige lang, padayon lang gid kita, no? So, sa aton man pagpangamusta dira sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, nagkapanyaga na syempre, Tita Wilma, nanuman. Paamo ka na bala? Padayon gihapon kita kag syempre karon nga adlaw Martes. Sa adlaw nga Martes, Enero 19, tuig 2021, lingawon kita sa gihapon. Lingawon ko kamo gihapon tubtub teknal stress. Kita nga mag-update, di ba? Deri sa This Is My Life sa kutob sa malabutan sang aton sinipagpangalagad sa inyo sa karon nga hapon. Ano sud anyo da basiling sa iba tawi na kapanag kami turagsoy ay abaw may turagsoy pa na ha hindi ko na malipatan inang ginahambal nila nga turagsoy ha? Sa mga may sapa balakag suba no ara no nan tiginano ko no nila ginlagpang so una ano nang ginalagpang gali kay ginasuba na pagkatapos luto why na ginaluto ano butangan kamatis bombay sibuyas dahon pagkatapos timplahon manamit ng ilas na higop-higop ang aton dira mga young ones amo inang aton ginetumol no pero siling nilalaka na lang kuno subong makakita sina pati ng pantat kagaluan ay nga nagkadto ka man Tita Wilma man hindi naglabay sa aton sini painumduman karon niya nga hapon. Okay, well anyway sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa nambal na ni Tita Wilma updinay kita tubtub teknal stress dira sa inyo mga lilisuan sa inyo mga radyo. Updinay kita sa 684 kilohertz. Kag syempre, updanay man kita sa mga araiya upod sa iton sa FB Live pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Basta ara lang mo sa Facebook, search lang da Action Radio Bacolod, click nyo. Tapos may video, may live, click nyo man, ara si Titawi, updanay kita.
Kag syempre inyo man diri makita ang mga nagakatabo subong nga adlaw humalin kay inasang kaagahon na tubtub ina iya karon sa mag-sign off naman kita sa gabi kag yes mabasahan man ninyo dira mga updated report sa mga dalagko nga mga balita. Kag syempre sa mga natipon nga mga balita 24 oras ang Action Radio Bacolod mabasahan man ninyo sa amon sa website. Ang website, syempre, pwede ka mo makalag-in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede pagig kami kaya kaupdanay, Tita We, no? Pwede kami makaupdanay ni Tita We sa YouTube. Sa YouTube, syempre, sulod ka mo sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod, no? Dira ninyo makita ang mga videos sa ang tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod kag ang mga matahom naton nga mga drama. Okay, 1:27 Action Radio Philippine Standard Time. Ano na naman ang aton igadulong sa inyo sa sining hapon? Syempre, hindi gid madula ang dalagan sang aton sa ni panahon kag pagkatapos Tita We, pila man ka mga updates nga nasiplatan naton sa nagakatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas kag tungod sa mga nagakatabo sa aton palibot, sa aton pungsod, sa bugos nga kalibutan, kung aton lang taon malingin imuulong, kag mamroblema ka, pero hindi kita dapat magpa-apekto, na? Hindi kita dapat magpa-apekto, kinanglan go lang kita kang mamati isang tanan, kag maghimo man sang mga maayo para sa aton iya pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan, di ba? Yes, Tita Wilma. So, idulong man na karon ni Tita We, ano ang kalabanan subong kay tiara pa ang pandemic, di ba? Padayon kita, na? Haytag kita updates angot iya sa pandemic, sa mga naapektuhan, sa ano pagid nga mga development angot sina, kay syempre isa man kasulat ang ato nakuha sa aton sa ni Messenger ay about si Lulo, na si Lulo nga nagaworry kag naghidlaw na kay Lola nga tungod sang pandemic hindi makagwa kag makapauli sa ila, hibaluon naton ina karon. Kag magluwas sina syempre nga aton FYI segment sa aton for your information. Ang aton man i-share sa aton mga palangga nga mga tagpalamati angot iya sa syempre sa panahon sa karon balatawi, no? Sa karon nga matugnaw nga panahon. Ano mga nami naton kaunon pagkaon na naman, Tita Wilma. So, ang mga suwak nga pagkaon sa matugnaw nga panahon. Magluwas sa proteksyonan naton nga ton kauglingon para hindi kita magbatsyag sa tuman nga katunaw kinang di bla naga-crave kamo kadamo sa mga bagay nga gusto ninyo kaunon. May mga swastyon kita man dira karon nga nagakabagay gid iya sa matugnaw nga panahon. Kung may ara pwede niyo man ma-share di kay Tita We. Dalon ta man na karon online, di ba? Okay. Kag magluwas pagid sina ang inyo tag sa ka zodiac sign para man sa atong tag sa ka horoscope. Bantayan sa siniiya nga hapon. So, 1:29 na Action Radio Philippine Standard Time sa dalagan anay Tita Wilma una sang aton sini panahon. Sa dalagan sang aton sini panahon ang low pressure area na kaina na ara siya ginabana-bana sang pag-asa sang aton sini Weather Bureau sa 65 kilometro sidlangan nga bahin sang Giyan, Eastern Samar. Kag siyempre upod sa LPA or low pressure area ang ITCZ or Intertropical Convergence Zone nga amo ang nag-apekto sa bugos nga Visayas kag Mindanao. Ang ikog naman sang frontal system o kung naman yung shear line among nag-apekto naman sa eastern section ng southern Luzon, samtang northeast monsoon o kun amihan amo naman iyang nag-aapekto sa iban pa nga bahin sang Luzon. Ina basi man sa weather forecast sang aton Weather Bureau ang pag-asa. Kag magluwas pagit sina Tita Wilma Eastern Visayas Bicol region sa karon magalumon ang ila sini kalangitan. Nga may lapta-lapta kag masangkad malapnagon iya nga pag-ulan kag pagpanaguob ina tungod man sang ano Tita We?
frontal system kag low pressure area. Ang ikog sang frontal system, hindi ka nang bikigihimutan ako sang aton sini temperature karon nga adlaw iya, na? Ang temperature kay hatag ta naman na dugay-dugay. Okay. Kag magluwas man sina, ang Eastern Visayas kag Bicol region, may posibilidad man ang pagluntad sang mga pagbaha-baha bangod sang kasarangan tubtub mabaskog nga pagtupa sang mabaskog nga pag-ulan, puwerte mabaskog kag mabaskog pagijatawe. Ang Western kag Central Visayas, ang Caraga, Zamboanga del Sur, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon kag Quezon, amo inang aton subong magalumon, may pagoyas, magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanagob tungod sang low pressure area nga may posible man maga-experiensyang pila kabahin sa mga pagbaha-baha bangod man sang kasarangan tubtub mabaskog nga pagbumbo yasang ulan. Te ang sabahin naman tawe sang Cagayan Valley sa Apayao sa Ifugao sa Kalinga Mountain Province kag Aurora magalumon iya nga kalangitan nga may mga pag-ulan-ulan tungod sa northeast monsoon o kun amihan. Kag wala sang anugid man nga impact ina sa hinahinimbitan iya nga mga lugar. Okay? Ang eastern section sa Visayas kag Mindanao, kung nadapya naman sang hangin, may ara kasarangan tubtub mabaskog nga pagdapya sang ulan sang hangin sa direksyon iya halin sa nabagatnan sidlangan kag aminhan na sidlangan. Samtang ang kadagatan, kasarangan, tubtub may pagbaskog man nga pagdapya sang mga kabaluran. Ang temperatura naman nga itong mabatyagan, syempre 25 to 28 degrees Celsius. Dili sa Dakbanwas ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kag ang adlaw kaina nagbutlak, alas 6:25 sang aga, kag magatunod naman karon alas 5:49 sang hapon. Yes, Tita We, no? Panahon pa lang to. Aton oras ay 1:33, Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa siniya nga bahin, syempre, pilaman ka mga updates ang aton sini igadulong sa inyo sa siniya nga hapon. Ano mga update nga ina, Tita Wilma? Ara ay ho, natungod balas ang bakuna. Kun nga ginadulong ko ini or gina-share ko sa inyo, inang mga masiplatan naton na nga mga balita. Kay gusto taman ka mo pahibaluon na ano ni inang house-to-house vaccine, ginakonsiderar ina subong inang house-to-house vaccine nga ina. Okay. Gina-consider na sang Department of Health para suno sa ila, sabi ninyo, para sa mga vulnerable, ano magsiling ka, vulnerable, ina ba lang madali tapikan na, madali tapikan nga hindi makasarang o kung hindi pwede magkadto sa mga designated vaccination centers. Meaning, ang mga may balatian, ang mga senior citizens nga may mga ginabatsyag, mga vulnerable na so daw amo na pinsaran nyo lang any reactions from the senior citizens. Okay, tawe hindi na, relax ka lang na. Ang hambal sang aton Department of Health Secretary, nakabati ko gani hambal sang isa ka senior citizen, no? Niya tawi aton lang ni nga duha. Pero ba kung siling ari lang na di si Health Secretary Francisco Duque III, ka namin man kung kisadok nun. Hindi iya lang na iya, gin-share lang at gin-share ko man sa inyo Hindi Kaya ginhambal ni DOH Secretary Francisco Duque III sa hearing sang House Committee on Health nga kabahin sang ila plano para sa vaccine rollout ang house-to-house inoculation, no? Partikular na sa mga senior citizen kag sa mga may deperensya.
Dala na ng mga PWD ay. Sila ni Duque, sila niya, this is part of the planning, especially to those who are very, very gidya, vulnerable, and high-risk senior citizen. Kagang hambal man ni Duque, ngang house-to-house bakuna nga ina para sa mga senior citizen kag sa mga vulnerable nga mga pumuluyo ang nagatuyo nga malikawan iya nga malatnan sila sa virus kung magwa sa ilabalay kag magkadto sa mga gen-designate nga mga vaccination sites sa tagsa nila ka mga lugar. Abaw. So karon na ang amo masuno sa iya amo man inang panawagan, amo man inang panawagan sang isa naton kamamalidha, ang 5th District Representative, no? 5th District Quezon City Representative nga si Alfred Vargas Bautista ni siya mo, no? Para sa suno sa iya para na sa 10 million ka mga senior citizens sa pungsod. Wow! Ang dami nila. Na? Ang senior citizens sa pungsod masobra sa 10 million. Kagin rekomendar sining representative nga ini. Nga patigayunon ang pagbakuna sa tagsa-tagsa. Aba, makadto sila sa mga purok-purok, no? O sa mga purok, sa mga sityo, kun sa mga probinsya, no? Kagbisan pa sa mga barangay. Kung hindi, mapatigayon ang house-to-house para sa mga seniors. Ti ang mga senior citizens, subong man ang mga teenagers. Pangapamatanon, kamo nga mga youth, kag mga bata. Hindi man pagpahanugutan nga magwa, nga base man sa mando sang Interagency Task Force para hindi kamo iya malatnan sang COVID. Inang mga teenagers, kag mga kabataan bala nga may mga ginabatsyag man. Okay. Hay, oo. Kung sa bagay, kung pamatian, makalilingin, ano? Makalilingin, kadamo na gina sa mga reactions nga nabatian ni Tito We. Nga makalilingin na suno sa ila. Kaya hindi maglingin ang aton ulo kung hindi man pagpasudlon sa pansarta. Basta importante sa aton is nagahalong kita, right? Yes, muunta na. Pero ari ay ho, ang dugangan ko lang na kay hindi. Ang mga UP export ni bala, yung Okta Research Group, di ba from University of the Philippines ni, di ba? Nga grupo sa mga researchers na suno sa ila posible magalabot sa 530,000 to 540,000 ang mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas pagkatapos ng bulan sang Enero. Amo na ang ginahambal ni Professor Guido David sang UP Okta Research Group nga suno sa iya base ina sa trend sang pagsaka sa mga kaso nga posible resulta na sang mga nagkalatabo to bala during holidays, especially sang December, kag bangod man sa pagbalik na sa full operations sang mga testing laboratories. Kay during holidays may mga testing laboratories nga nag-suspend anay sang ila sina services, di ba? So nabalaka man ining mga experts, no? Nabalaka man sila sa posible iya mas madasig nga paglaptas ng virus. Ilabi na nga nakasulod na sa pungsod ining makalalaton nga variants ng COVID-19 halin iya sa UK or United Kingdom. May posibilidad nga madugang pagidera ang posible epekto sa bag-o nga natapos nga kafiestahan sa Black Nazarene nga tambungan man to kita man nato no sang linibo-libo ka mga devotees kag ginasaligan man nga mabatsyagan naton mga duha ka semana na after sang among nga kafiestahan. Ti subong suno iya sa iya may 400 to 500 a day ang kaso sang COVID-19 sa Metro Manila alone, no? Halin sa 4,000 sa itong panahon nga ara pa sila sa idalom sang MGCQ or Modified General Community Quarantine, no?
ining National Capital Region. Nakaangkon man sa pagsaka sa kaso sa Metro Manila pero mahinay. Hindi pareho sa Davao, pero tinong pagsaka sa Davao. Sa Davao, sa Isabela, sa Cebu, kag sa sa Caraga. Nga nakaangkon sa madasig nga pagsaka sang numero sang kaso iya sa COVID-19. Ay, COVID. Kabati mo sa mga kantaman sa mga COVID, di ba? Okay, Tito Wea. Pero speaking naman o bakuna, na mabalikan ko ni bilang bakuna. Di ba isang nagligad to, nagamalay aton presidente, inang kunara na siya giduna para madula ang kahadlok, ang pagpangduha-duha, no? Sang publiko, doon sa uli, nagambal naman siya, hindi. Subong ara naman, no? Handa na siya kuno nga siya ay mauna nga magpabakuna kontra sa COVID-19 para nga madula na gid iya inatudtuon na gina kuno ari naman no amoy hindi sino pa bing mahambal siyempre ang presidential spokesman nga si Harry Roque na kay nga ate naghambal na nga vice presidente ta nga si Vice President Leni Robredo nga si Duterte amoy yang dapat nga mauna nga matublukan o mabakunahan para mabalik ang pagsalig sa publiko sa bakuna. Ang reaksyon ngayon na ni Robredo, kasunod man sa ginambal to ni President Duterte sa iya ni public address, di ba last week naghambal to nga siya ang pinakauli nga magpabakuna tungod dapat kunuan ay suno sa iya, mauna ang mga medical frontliners kag ang mga vulnerable sectors. Tinghambal naman ni Roque kung sa pananawan sang presidente nga nahadlok ang mga tao sa bakuna, hindi man siya magkangilin nga siya iya ang una nga tublok sang bakuna sa iya kaugalingon. Abeho latunta kung ano ina ha. Tuhay ina sa una niya ginpahayag na nga siya una iya mabakuna di ba nahambal yan na to pero ginapaabot yan naton no maabot diri sa aton pungsod Pilipinas ang una nga supply sang COVID vaccine sang COVID-19 nga vaccine sa masunod nga bulan ano gani nga bulan na titawe sa bulan sang Pebrero so bantayan gid naton ina. Okay, 1:43 Action Radio Philippine Standard Time. Pero kung gusto pag ninyo may mga new normal guidelines na naging plastar ang gobyerno, hibaluon ta na. But anyway, okay lang gihapon ina siya. Nga? 1:44 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na dira mga kauturan man. Sa inyo mga pagkinahanglan sa time. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita
balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Ako, mayong hapon dat tawi nagkapamati ako samtang nagapili takway ay abaw kay nahidlaw adubo nga takway si Darwin. Sila ni Heromiano Zeng de Pascapis bao 6609 kasan o lang to din naton nga tupiko na no. Okay, tawagan PM sa imo pa shout out lang ko dira kay Lola Lourdes kag kay Lolo Alo kag sa akon magulang dira sa Himamaylan City nga si Felizardo Salazar. From Lori Cabrera Salazar, 6508. Bawa na pa si Platan tagin man. Ang etong senior text hotline. Tamyaw lang kung hiliyog tawi kay Kaloy. Driver ni Mrs. Okup nga nagapamati gid siya sa imo. Hello Kaloy, salamat kin maghalong ha sa pagdalasang sa lakyan. Okay? 1:55 na, Action Radio Philippine Standard Time. So stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. ang aton basahon sa karon, halin ini sa isa nga nagapatawag sa kay Lolo, na si Lolo Mitoy. Maghintay at Pero si Lolo Mitoy, hindi pa man ni siya siguro as masilinggay nga lolo, magsubong niya mga mag-edad 60 or 70, able pa na iya, no?
kasarang pa na sila yung mag-social media, di ba? Amo na nasubong ang uso mo. Bisan mabudlay, ginakalingawan nila ina. Kay nga may mga games mandera nga ila sinigina kalingawan. Amo nang nga balsang iya sini isa ka apo. But anyway, ang mensahe ni Lulu Mitoy sa aton messenger nagasiling. Maayong hapon lang sa imo. Tita Inday Wilma, abaw, tawgon mo lang ako kay Lulu Mitoy. Isa na ako ka senior citizen, kag kabudlay sang sitwasyon subong sang mga seniors. Pero, makita kuman sa mga balita ang nagakatabo. Sa sitwasyon ko subong, Tita Inday Wilma, ginahulat ko lang ang akon bata nga magkadto diri kay pila na gidya kabulan nga wala kami makakitaay sang akon asawa nga ato sa isla sang Panay. Perte. Maayo lang kay napensaran ko nga magsulat sa imo programa This Is My Life. Nagatanaw lang ako kag nagapamati sa radyo. Makita kuman kamo sa Action Radio Bacolod sa Facebook. Tsakto gen. Nagpabulig ako sa akon apo. Abi mo, Tita Inday Wilma, natak-an na ko diri sa Bacolod. Maayo pa didto sa amon lugar sa Panay. Madamo ko pwede nga mahimo. Makapananom ako. Kag makaatipan ako sang akon mga manok kag mga pato. Ang akon mga apo, madamo man. May mga apo man ako didto, may ari man diri sa Bacolod. O galing, ginpaupod ako sang isa ko kabata sa akon apo diri sa Bacolod kay diri nagaeskwela. Diri lang kuno anay ako, tubtob nagapakay upasang amon balay didto. Nabilin ang akon matahom nga asawa didto sa amon lugar. Karon ang sistema, hindi ko makatabok pabalik dito sa amon tungod sining tunto nga coronavirus. Ti hindi na ko pwede nga makagwa, maglagaw-lagaw, kag hindi ako pwede nga magbiyahe. Kay may ara man ko balatian. Ang hambal sang bata ko nga babayi, diri lang ko anay sa ila. Kay matapos gani ini, makapuli gid ako sa amon dira sa tabok dagat. Hambal sang akon apo nga nagaeskwela sa kolehiyo diri sa Bacolod man. Diri lang kuno kanay ako maestar. Hulat-hulat lang ako kung pwede na makatabok ang mga pareho ko. Kay sugaton ako sang kamagulangan ko nga bata. Isa pa, Tita Wilma, subong ang hambal sang bata ko nga isa, masako pa sila sa pagpakayusang amon balay didto. Wala sila kabalo nga natak-an na ako. Natak-an na ako sang sagad atubang sa TV. O TV gidya. Maayo lang kay may mga ginaistorya ako diri. Galing ang mga apo ko sa akong duha ka bata diri, may mga klase man.
huotuod upod ko sila, pero ara man sila masako sa ila pagtuon. Gusto ko man tani nga maglakat-lakat, pero hindi man pwede. Nabala ka man ako, basi bala, mangluya ko haw. Gani, gusto ko na lang nga magbalik dito sa amon probinsya sa Panay. Kabalo ko nga nagapamati gid si misis ko nga gwapa. Gusto ko lang ipalabot sa iya, miss ko na gid siya. Madugay naman nga wala ko siya makita, kag wala ko siya mahakos. Makita ko man kag maistorya sa computer man, kuhit-kuhiton mo siya, makadlaw pa lang siya. Ay, oo, lulumitoy. Sila nga, ano pa, madumduman ko ang amon mga nakalikan. Ginahanduraw ko na lang, Tita Inday Wilma. Abi mo, wala man kami ginkasal dayon sa simbahan. Tungod, ginpikot niya ako sina. Ano abi kay gwapo ko mo, kag malapit sa mga cheeks. Gani wala na niya ako ginbuyan. Korte nga lolo. Sang nanghagad na siya nga magpakasal sa simbahan, ginsabat ko siya sina nga tion, nga paminsaron ko pa. Abi mo, Tita Inday Wilma, nagsunggod siya. Wala na niya ako ginistorya bilog nga adlaw, kag naghambal siya. Salbahi kuno ako nga klase sang tao. Pero wala man magdugay. Nagpasugot man ako nga magpakasal kami nga duha. Gani abi mo, nadugangan ang amon mga kabataan. Ano pa, nakasyam lang kami kay. Gusto ko pa gani sundan. Ay, abaw si Lolo Mitoy. Gusto ko pat gani sundan. Sige lang, diri lang anay kutob, kay gakadlaw ang akon apo nga nagatype sang akon istorya. Lolo Mitoy lang ay abaw. Well, anyway, sa imo Lolo Mitoy, baw, may dumduman talang ang ano titawe, may dumduman talang ang mga lolo, ang aton mga tatay, di ba? Yes, so, ang aton, yes, mga senior citizen dira bala, nga, may ara sila handurawon sa patagsang paghigugma, abi i-remanish nyo na, be, aba, te kung masubo-subo, ano gani, lumaw-lumaw man matanyo kang kulokadlaw, pero di ba? Yes, so, but anyway, okay na tawe, hindi na naton inaiyapag, palabason pa sa ila, handurawan. Sa imo Lolo Mitoy, una-una sa tanan, nagayuhom gid ako, kay nagapasalamat na sa imo ginpaninguhaan nga ipaambit diri sa This Is My Life nga kabahin sang imo kabuhi. Baw natak-an na ya si Lolo Mitoy. Siling ya tunto gining coronavirus nga ini, nga naghalit ano pa ang iya misis nga matahom, hindi niya makita lang kuno niya iya sa computer, ti hindi na niya mahalukan kag mahakos. Ay Lolo Mitoy, nagawakal na si Tita We, parti sa imo, pero wala gid ko kapangayo sang katahuran. Maayong hapon dara sa imo Lolo Mitoy. Mayong hapon. Actually, Lolo Mitoy, ining coronavirus nga ini, hindi malangkalo ang naapektuhan tanan gid kita. Bugos nga kalibutan, bugos nga katawhan ang apektado sini. Kung ikaw natak-an na tungod malawig na, pinsaron mo ha, na dugay-dugay, mga isa na ni siya katuig. Tanan kita, pati aton pagpangabuhi, naapektuhan. Nagligad na ang aton mga ginahulat,
kay tiga ekspektar kita, wala kita makaselebrar sa Pasko kag bagong New Year, kag bagong tuig. Siguro ikaw nakaselebrar upod sa imo dira mga kabataan, upod man si Lola, na siguro nag-ano ka mo, nag-virtual lang, no? Virtual party lang ka mo. Hindi ka maghagay silingan, natakan ikaw. Lingawaan ka o galingon mo. Lulumitoy, pasalamat na lang kita. Na? Pasalamat na lang kita nga wala kita maapektuhan sa aton ikaayong lawas. Pasalamat ikaw nga mapagsik ka pa dira gihapon kag wala ka magmasakit despite sang sitwasyon nga may ginaantos man ikaw nga balatian. Amo na siyang isa sa mga rason, lolo, na amo na siyang isa sa mga rason kun nga nagaugtas ikaw nga hindi kanila pagdalon tabok didto, tungod ina sang ila pagpalangga sa imo. Tungod ina sang ila paghalong sa imo. Okay lang na, mas maayo ina nga hindi ka lang anay magwa. Kung igwa ka Manila, kadto sa isa ka lugar lang dira bala nga daw wala iya sang tawo nga magka lakat-lakat man ikaw na kay makita naton excited ka. Makita sa liwat si Lola na excited ka man siguro nga makita man ang inyo dito balay. Pasalamat ka gani lulumitoy kay maswerte ikaw sa imo mga kabataan kay ginpakaayo ang inyo dito puluyan na sa tabok dagat. Okay lang na siya tay. Ari lang tatay, ari lang tayalo sa mga maayo nga bahin sang aton kabuhi nga makahatag sa aton sang kalipay, makapayuhom sa aton, hindi makapahatag sa aton sang kabug at sang balatyagon kag madalom nga panumdumon kag maglumaw-lumaw ang imo mata ka magtululagay ang imo luha. Pero sa ako na sense sa kaundan sang imo sinisul, malipayon ikaw iya nga klase sang tao kay ti gwapo. Mabuhem yun ni Guru si Lolo Mito isang una. Kay ti hambal din niya. Damo chicks, di ba? Malapit sa mga chicks, sa mga chicks, hindi sa mga piso, kundi sa mga kadalagahan. So, maswerte iya si Lola nga siyang napangasawa, di ba? Lulumitoy, nalipay lang ko sang imo sulat kay daw hindi gid siya bala mabugat para sa imo kag para man sa aton. Mabugat para sa imo pero kay Tita Wilma hindi. Okay kung sa akon ina mabugat man lulumitoy pero ti kinahanglan lingawon naton ikaw, no? Kay ti kinahanglan gidlo kiti nagahuben ka nga daan na kag samtang nagahuben ka kinahanglan lingawon kag mangin malipayon ikaw. So nami lang na nga from time to time mag video call kamo haga pangabay ka sa imo apo nga masugilanon mo lang si Mrs. dito sa tabok dagat na istoryahan ninyo bala kag i-reminisce or i-refresh mo ang mga matamis ninyo nga mga handurawan sa una paano paamo ka na bala na siguro magsunluganay guro ka mo gina-imagine ko mo magsunluganay guro ka mo ni Lola gapangutos na siguro magdugay mo sila nga diri ko bala nakitaan mo nga ti ginhambala, nagambal ka, ginpikot niya, ikaw. Sabi mo na, ginagat, siya ang nagagat sa mo nga magpakasakit siguro, may bata na ka mo. Di pa indi-indi ka, pati nagbisyo-bisyo si Lola. Pag bisyo-bisyo ni Lola, wala niya ikaw ginbugno sa sulod sa isa ka adlaw, sang uli nagbago mo ng penser mo. Te, kundi nakasal, na, kagasang nakasal na, ati nadugangan, hasta nga, nangin tatlo ang kulang kag mag-isa ka dosena bot silingon nangin siyam ang bunga sang inyo paghigog maanay. Ina-imagine ko dumduman ta sa the late Eddie Garcia na mga mga muna gulong tipo mo lulumitoy ay do sila the late Eddie Garcia or si Tito Dolphy na mga amo sina nga mga figura. Or what if si Eddie Gutierrez, mga magwapo iya nga mga tao. But anyway, maswerte ikaw na sa patagsang imo kabuhi. Nangin maswerte ikaw sa imo asawa kay Lola. Nangin maswerte ikaw sa imo mga kabataan kag nangin maayo sila nga mga kabataan. Nangin butanan sila masinulundon kag nangin maayo sila nga produkto. But silingon nangin maayo kamo nga ginikanan para sa inyo mga kabataan.
Di ba? Lolo Mitoy, salamat gid sa imo ginpaambit diri iya nga istorya sa This Is My Life. Hindi ka magkalisod. Nahadlo ka kay basi kung magluya ka kay wala ka nakalagaw-lagaw, wa ka da. Dira lang sa sulod ko dalakat-lakat na. Kag kung bisan sa sulod sang balay kun medyo mahawan-hawan dira, no? Malapad-lapad, pwede man ikaw makalakat-lakat para maka-exercise unat-unat sa imo mga butkon, na babaw idalom unat-unat, magsila kang adlaw, gwa ka. Ato ba nga si Haring Adlaw aga pa? Or kung may mga tanom dirang imo mga apo or bata, na dira ka lang na kuti-kuti na para makapainit kag maka-exercise ikaw. Kag kaon lang sa mga masustansya nga pagkaon. Lolo Mitoy, saliwat salamat gid. Ari lang di si ano tawag mo ganit sa akon? Si Tita Inday Wilma para sa iyo. Gani sa ito man dira iban nga mga kauturan, no? Kung may ada man ka mo gusto i-share nga mga istorya paambit diri sa amon sa This Is My Life, sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, mga istorya sang inyo kabuhi. Or let's say mga inagihan bala ninyo nga nakahatag sa inyo leksyon o kung inspiration man, o kung hitabo sa inyo kabuhi nga nakahatag sa inyo sang problema. Nan. Mangayo ka mo personal nga opinion ni Tita Wilma na tungo dira. Kung anong mahimo naton, ano ang mga bagay nga dapat naton himuon para sa kasulbaran sa ginaangko ninyo nga problema, o kung ang inyo man mga eksperyensya makahatag inspirasyon, makahatag leksyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Makabig man nila ina nga palahinandigan nila sa kabuhi sa adlaw-adlaw. Bisan kita personal, mahimo, kag nahimo man naton ina, paagi sa inyo man mga istorya sa kabuhi. Alas 2:13 na Action Radio Philippine Standard Time. Pwede nyo gali na mapadala pro, no? Pwede nyo masulat, mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede nyo man mapaagi sa aton sa ni Facebook account, na pangitalan ng personal nga Facebook account ni Tita Wilma, Wilma Antupina Sugatonan. Click nyo lang ng send message, pwede na din nyo dira ma-type, isend nyo lang, mabasa ina ni Tita Wilma. Kag mabasa man on air diri sa This Is My Life. Okay? Yes. Sa aton man Lolo Mitoy, wala ga pala nakita ang imo mga tuhod kang imo mga balikawang or imo man mga luta-lutahan. Ara bala Lolo Mitoy, ako'y mahambal gid sa imo. Pabakal ka sa mga pahibalo. Okay, hi and hello lang dira sa sa FB Live. Yes to. Ano? Sa bag ko kaya to? Kwatong bag ko? Kwatong bag ko? Okay, Annabella Mantiginyabo, good day, watching from Kuwait. Thank you, and good afternoon lang dira sa imo, Ana. Thank you, Gid. Kag magluwas man sina, araman si Bornales, Jojo Pasagi, may hapon tawit, tamya ko akon mga apo. Tamya ko akon mga apo diri si Baby kag si Bronson. Tita Wilma mayong hapon sa imo liwat sa
Ano ni mapangos naman ta sa programa mo? Ano tubo? Miski nagayambi ang lagat sang tiempo neton. Keep safe, Tito Wet. Thank you, good ha. Alex Montesa. Thank you, Gid. Kaara siya. Nagaupod sa aton kag nagapamayong. Good din, Tito. We always monitor Tia Kim Iriman. Salamat, Gid. Kag, good afternoon, Madam. Action, Tito We. We're monitoring through Transistor Radio here in Kabangkalan City. God bless you always and to the number 1 AM radio station, Action Radio Bacolod. Juval Trinidad, salamat gid ha. Mayong hapon sa imo. Jo, kamusta ara kada sa Kabangkalan? Thank you gid, no? Patamyaw ko lang ang abyanta nga si SN2 Junard Ostunal sang Philippine Coast Guard Bacolod Station kag sa Gabunan. Hindi ba lang mga term yan, makakadlaw gid si tawe mo. Gabunan gidiya, na nga tagpalamati isang programa mo si Guillermo Clarito. Advance happy birthday tatay Gimo, halin ina kay Tuto Alex Montesa. Good afternoon, Tito Web, present from Singapore. Keep safe. All thanks and love you. Thank you, man. Good afternoon. Monitor lang ko di amatugnaw sa Mabini Valladolid, Italy. Ugutamyaw sa boss ko nga si Ray Lastiere. I thank you. Boss mo si Ray Lastiere, Susan Pahariliano. Pamangkuto siya. Kay kilala kami na. Isa lang kami nagka-school. Okay, kay Ray Lastiere. Thank you, Susan Pariliano. Erwin Gonzalez, good PM, Tita Wilma, pamati lang ko. Okay. Thank you, gidira sa mga taga-Maaw. Mayong hapon. Christine Minias Villalobos, mayong hapon man sa tanan nga members ng Energy Fans Club sa takag sa tanan nga taga-Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Okay. Watching from Kabangkalan, kag Tamyaw family Kalipong sa Karulan, Papa Romeo kag Mama Oben. Mama, salamat din kag safe tita. From Girly Kalipong. Salamat gid. Okay, Rona Rihida Travain de Rona, good afternoon. Tawil maga-monitor lang kami di sa imo ni Baby Yuki kag ni Inday Priya. Salamat gid. Nining Malu, yes, love. Salamat gid. Alex Montesa, maluyahon? Sinong maluyahon? Okay. Antonio Beronio, Tita We, monitor lang ko di sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Tita Wilma, mayong hapon lang da. Na? Halin kay Amor, Malayang. Kag kay Miguel Nambong. Good afternoon, Tita Wilma. Okay. Kay Inday Wilma Cabarles. Mayong hapon man, dira sa Isabela. Josephine Lunot Flores, Tita We, kanay sang colors ang hair mo, as gray, pero natural na siya. White ko ga hair dye. Ha? O balikan ko lang mga greetings sa dugay-dugay
Standard Time, padayon kita. Nakalangho ako kay, san upa ko no mauntat ang ulan? Ha? Hindi pa na maguntat ang ulan, kay tila niniya kita, ari kita sa rainy season, my dear. No? Gani, pasensya, kid. Okay. Ay, hindi ko sa imo ka. Judgian kilantang hipigon mayong hapon. Ay, kamusta na dira sa inyo sa aranda hinigaran? Okay. O hindi ko katanaw live kay waay kami subong mayo nga signal. Mati lang ko sa Transistor Radio, Tita Wilma, with Mama Toto Anthony Jones. Thank you, kid. Na? Salamat, kid. Dira man sa may aranda hinigaran kay inda Jujian kilantang hipigon. Ara man sila nagapamati sa ilabalay. Radyo man sila. Private message na lang. Okay, kid. Basta as long ara man kamo dire happy na si Tita We nga mabatian kamo nga nagaupod sa aton iya karon nga hapon. Ha? Thanks for the flowers you sent, Nining. Love, ba? Amor, malayang salamat gid sa inyo, ha? Okay, welcome gid to Anthony. Good afternoon, tita, sa imo. Na-miss ko na ang program kay basi man ako may ubra na kubi. Try ko gid nga makabati sa imo diri sa Saudi. Importante magpa-vaccine. Leslie Harmy Novales, halong gid girl, no? Halong gid as always. Ano na kita, Tita We? Alas 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Ari na kita sa aton FYI Sigman. Sa aton for your information. Ano ang aton gani nga ma-share sa mga palangga naton nga mga tagpalamati? Ini mga swak gidya. Swak gidya tawe. Swak nga pagkaon sa sining matugnaw nga panahon. Kabalo kita basta maulano ng panahon, matugnaw gid ang temperatura. Di ba? Proteksyon na nato ng aton kaugalingon. Iban gani nagabonet pa. Ako actually kainas ang kaagahon, no mga sang kaagahon hasta mag-alas kay matugnaw, di ba? Basta tama katugnog, sakit ang akon ulo, ha? Ti bunet ka. Kalo ka. May sweater ka, damol pa na. Ang inyo habol, damol man ay, no? May medyas pa, laba pa. Proteksyon sa lawas, syempre, tungod sa matugnaw naton nga panahon. Tikon ka isa sa nahambal na naton, kung mabatyagan na naton ang pagtugnaw sang panahon, bisan masiling ka pa, hindi ka pa na magsuksok, maano ka gid, masuksok ka gid sang tanan nga makahatag kainit sa lawas mo. Kag ang isa sa mabudlay himon, budlay maghulag, di ba? Kung matugnaw ang panahon, nga mabudlay maghulag tawi. Budlay magwa, budlay maglakat sa trabaho, budlay magkadto kundiin para may baklon ka kay naga-ulan. Na? Buot silingod kung matugnaw ang panahon, kag maulano ng panahon, gani? Nami gidya pa koribong, kag nami tulog. Kun matugnaw. Labi kag labaw sa tanan, do permi ka lang ginagutom, naga-crave ikaw, do dugay-dugay, wala do nagahilab ang imo sini nga sulok-sulok, nagapangita something, ang imo paginhawa nga gusto mo kaunon, di ba? Kay nga matugnaw mo, na luwas man sa hatag naton proteksyon sa aton lawas pagi sa pagsuksok sang mga madamol nga mga panapot, di ba? May mga pagkaon man kita iya nga ginakahiligan nga makahatag init sa aton lawas. Nan. Damo na naghampang sa pinsan nyo ay nagambal ko kay kagina. Share nyo bala kay i-share tadi on air o kung anong inyo dara nga ma-share man nga pagkaon para sa aton sini mga kauturan nga nagabatsyag sang kainiton sa karon. Kumbagay na mga pagkaon bala nga maka-regulate man sa aton body temperature. Kay syempre sa karon nga matugnaw ang panahon, mabatyagan naton bisan nga nagasuksok kita sang madamol nga jacket or sweater, kung kaisa lain gidya batyagan tagid yapon sa sulod sang aton lawas. Gani may mga pilaman ko di ka mga suggestions nga mga pagkaon nga nasiplatan, nga swak gid, no nami gid, ka hoping nga magustuhan man ninyo, kag hilig man kamo sina. Pwede nyo man matry. Pwede nyo man matry lutuon. Syempre sabaw. Basta mainit sabaw. Ako yung gusto ko maghigop sang mainit nga sabaw. Okay, ng fridge ngayon na.
kag sabaw. Ina mga pagkaon bala nga may mga sabaw, ano gani, mga lumi, di ba na? May ara lumi, may ara nga hindi, kakaroon na lang na bala tawe, Basta may sabaw nami, ginaya ihigop, ini gani linugaw. Ay, ha. Basta makapadula sang katugnaw sang aton palibot. Kay nga, kung feeling mo nga tama katugnaw, ano gani, kinahanglan makahigop ta init para ang kainit magsulod sa aton lawas kag madula ang katugnaw nga aton mabatyagan. So bisan kung kaisa magsiling ta nga iinit pa na siya, kaon ka arroz kaldo, nagbakal ka to kay may baligya tong arroz kaldo, pag abot ara init pa na. Do hindi ka komporme, initon mo gid kay gusto mo inang nagaasu-asugid bala, na? Nagaasu-asugid nga paghigop kay do kanami gid na. Hindi gani linugaw. Actually, ang linugaw makabigin na naton nga best food mo kung matugnaw ang panahon. Hindi nga linugaw nga matamis, no? May ara linugaw bay nga kanamit gina inang kompleto sa isa panakot, no? Ginaling nga pilit, may bilo-bilo, may saging, may kamote, may butong, di ba? May pahamot pa nga luto nga langka, ba? Do nag-crave naman kita sina. Trabahuso siya, na? Kag ining malapuyot siya. Mainit higupon pero manami batyagon kung magsulod sa imo lawas. Ang pinakamasimple kag madali, himo kadaros kaldo ay kung may tanglad kada kag luya, nan masustansya pa, na? Kung may ang kanon mo dabi maputi-puti kag medyo nami amo na lang na. Pagkatapos tuktok ka lang ahos kag luya, butangi bala tanglad kag magbati ka lang sang itlog, dati ka itlog, sige lugay mo kung okay na siya, kag sige lugay mo, sige imo huwad man sang itlog ay kanami bala. Or if not, iba naman gina-hardboiled nilang itlog kag panitan kag ilunod, no? Pasaho lang. Pero kung may mga unod kada iya sang manok, pwede man kusiparon ang manok para nga manami kag mahumot ang imo nga arroz caldo. Kag tuktok kaliwat ahos nga inang ano bala ta Wilma? Imo balaya sanlagon nga magpula-pula para maggwa ang iya kahumot. Wow, arroz caldo. Diba? Okay. Anyway, ang linugaw or ang arroz caldo, may ara na siya nga zinc. Importante ina sa immune function kag soluble fiber nga para man sa aton heart health. Tungod nga may ara siya ahos, may ara siya nga tanglad. Diba? Perfect food ina nga makabig ang may sabaw iya nga aton sinilinugaw kun matugnaw ang panahon, arroz caldo. Paghigop mo pa lang sigurado magatawhay ng imong mabatyagan, mabuhin-buhinan ka magahagan-hagan ang katugnaw nga imo paggabatyagon. Di gani vegetable or chicken soup pwede naman galaway tawe chicken or vegetable soup hapos malang na, di ba? Kung wala ka ipanakot, may utan-utan ka lang da, may ara ka da, cabbage or repolyo, inang repolyo, carrots, may ara ka lang sina, gamay, may gamay da nga bagyo beans, slice mo lang pino nga palaba mo na, luto, nami na siya nga sabaw, kag pagkatapos may ahos lang kag luya, ako subong bisan ano nga luto, may tanglad, lemongrass ba, na para healthy. Kaya nga aabi ninyo ang ahos, ang luya, ang lemongrass o kunang tanglad, makabulig ina, no? Makabulig hatag sa imo proteksyon kag wala tuong masakit nga posible sa imo sa panahon sang tigtulugnaw, mabuligan kagid sinang tatlong ina. Basta matugnaw ang panahon. Ano pagid tawe? Kaon ka sa mga pagkaon dara nga rich sa vitamin C. Sweet potatoes, ang kamote, kamote tawe. Kay nga mga pagkaon nga rich sa vitamin C, isa na ina nga makahatag man sa imo sang kaayuhan sa ikaayong lawas, kag makalikaw man sa imo sa kun ano nga batyagon mo sa panahon sang tig-ululan.
pabaskog pa sang imo immune system, para magbaskog imo immune system, nan. Kinanglan ano ka bala, mahiligon, abi i-develop mo na nga maghilig ikaw sa pagkaon sang mga pagkaon nga rich in vitamin C. Orange, sweet potato, kamote, di ba? Yes. Hindi gani saging nga linaga ay about tito nan. Basta hindi lang ang luto kay kung ang luto tanukon mo medyo mo maulo aslom na. Pero kung inagahabal-habal pa lang ti ano gani mananam pa siya kaunon. Kag ang kamote, syempre rich in vitamin A, may ara man na siya calcium, potassium, kag iron. Kag ginabuligan niya, ikaw nga mamentinar mo nga healthy, ang imo lawas sa panahon sang tig-ululan. Oh, tikon wala, luy, ako'y kamalmahal sang luy, bagasiga ginang mata ni Tita We. Hindi kay tuod, ginman, kamahal-mahal sang kilo sang luy asubong. 250 per kilo. I think nagsaka pag yan. Kaya ako palaluy ako mo kag lemon. Nan. Pero sa tutuod lang nami gidya ang luy. Abisan luyan na lang taho. Kaya nga, nagapanami ina sang blood flow. Sang imo blood flow. Kag sang circulation sang imo mandugo. Ilabi na gid sa karon nga tig-ululan. Ibanda mahilig sa hot chocolate, diba? Iba naman kafe, diba? Para mga mabuhin-buhinan ang katugnaw nga mabatsyagan. Pero nami man ang ginger tea or ang taho. Kaya nga, magkahatag sa aton sang ikaayo sa aton lawas. Mga dry fruits. Ano mga dry fruits? Let's say, raisins o pasas, mga almonds tawi. Mahal na yung mga almonds na yun. Ara sa mga pasas nga ina, okay, do may ara local nga mga dried nga mga pasas. Itlog, pagit, makabulig, di ba? Oo, ha? Kay isa ina sang powerhouse of energy ang itlog. Kalakip ina siya sa makabig naton nga superfood. Rich in protein, rich in vitamins, nagabulig din na sa pagmintinar sang kapaang sang aton lawas, ang warmness sang lawas ta. Ti kabalo kita nga nagabugnaw kag nagatugnaw ang dalagan sang panahon, di ba? Tita Wilma. Ti kinahanglan naton nga mapainit ang aton lawas. Try ninyo, kinahanglan lang gid. Kag maghalong syempre, halungan naton ang aton lawas, mintinahon naton ang katinlo sa aton lawas para hindi kita madapuan or matapikan sang kun ano nga balatian sa karon nga panahon sang tig-ululan nga matugnaw ang aton temperature. Ay ho, ina ang aton sininga napambit sa inyo karon nga hapon kabay pa nga makabulig man sa aton. Magluwas sina kung ano pa na mapinsaran ninyo nga maluto nga makahigop kamo ti iban. Tawi pinaka the best kag the easiest noodles, di ba? Mga cup noodles, yes. Maayo man ina kay makatag sa inyo. Kainit butangan itlog pero hindi ninyo pag adlaw-adlawon. Maluoy kamo. Abo ako yang mapakitloy pero tuod lang, ha? Health tips man ina nga mahitag na iton. Hindi permi-permi, hindi adlaw-adlaw magpagkaon sang noodles. Not good for your health. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time, kwarta kinahanglan. Yes, arao ang
Periscope pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Okay. Aba, nagayuhom-yuhom. Nagayuhom-yuhom sa baby. Nika, baby Nika, good afternoon. Salamat, good girl. Di pa ba pabay si mama mo, ha? Okay. Maria Teresa Hofelenia, good afternoon. Tito Wilma, hello. Inday Rose Guevara, kasi lang niya hi ko na tawe. Tuto Ederica Ford, ang atong sa ni OTTG Christian Taxi. Hinay-hinay lang ka mo man sa pagbiyahe tungod mo ulano ng aton panahon. Sir Ederica Ford, good afternoon. May damo gid nga salamat. Okay. Action Wilma, mahina subong ang signal sang FB Video News ang Action Radio diri sa Isabela. Inyo signal na da siguro yang may problema. Hindi diri sa amon, na. Mayong hapon, Miss Yes, Miss Heaven. Homa Dumena, thank you, good afternoon. Hi, Maria Luz Grijaldo Macunat. Good afternoon, Tito Wilma. Kay Inday Feby, na? Feby Habagat, mayong hapon, Tito We. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. God bless us all and more power to ARB, number 1 AM station. Ma'am Elizabeth Malakag Kamala. Miss Margie Haniva, nalingaw gid ko sang istorya ni Lolo Mitoy ba. Nakakadlaw man ko ako ganis ginapasiplat ko, Miss Marge. Nagakadlaw man ko. Salamat gid, na. Mayong hapon lang da sa inyo tanan. Virgo September, hello Tito Cathy Veer, good afternoon. Sir Alex Fuentes, mayong hapon man. Siling niya, I'm listening, I'm watching. Salamat. Mayong hapon, Action Tito Wams, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. And God bless. Lito si Condes, hi and hello, halungged, ma. Amo na masiling ka mong hambalan si Tada, way katapusan nga halong, kay hindi gina matapos tungod sa pandemic nga ini. Merlin Sabidonia, watching from Sabidonia, yes, watching, yara sa gaupod sa aton. Kag na ginatamyaw man niya Sabidonia family from Bago City. Watching live kami diri sa amon restaurant, ari di now si Inday Virgil Pinda. Kaila siya data, ako na lang ang gingwit. Ako na lang siya gingwit na mahaw di siya sa Damon. Damon ang ngalan? Damon? Renato Pilais, yes, salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga po. Inday Virgil Pinda, thank you so much. Kay batchmate Jean, Hinedino Cadiz, good afternoon. Salamat gid sa inyo. Okay? Relax lang daan, iban nga mga greetings naton. Nabalikan talang kamo man dugay-dugay. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sa ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Philippine Standard Time. Siling at Tita Wilma, mayong hapon, tamyaw ko lang mayong hapon ang mga palangga ko sa balay. Siling niya, na? Sa may Kamingawan, Kabangkalan, Negros Occidental. Si Ryan Dave Candelario kag ang family Belnas, Nening Belnas, Kent kag Jan. Kag tamyaw ko lang happy anniversary ang akon palangga si Ray Candelario Sr. Ang nagatamyaw Villa sa Kamingawan, Kabangkalan City. Salamat gid speaking sa Kamingawan dira pamilya Aplaska mayong hapon. Sa ila dira nanday nanay Evelyn Aplaska. Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, ma-horoscope na si Tita Will. Para sa itong horoscope karon nga adlaw Martes, Enero 19 tuig 2021. Bantayin inyo tag sa ka-zodiac sign dali na gakatol ang puntas ang dapa. Okay, Tita We. Oy na ako neto ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, amoy ning mga nataw Disyembre 22 tubtub Enero 19. Capricorn, kinahanglan suno sa imong horoscope, mag-relax ka. Kinahanglan magpangamuyo ka para nga mangin alerto kag makabugtaw ang imo inner being. Tanan mo man nga trabaho matapos mo karon nga adlaw. Nagaplano ka nga mag-online business, hambal sang imo horoscope, suno sa imo horoscope, umpisahan mo o kung maumpisahan mo na ang plano mo nga online business. Dako nga bulig ang imo mga kakilala. Yes, makakontribute na sila. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 25, 23, 31, 14, kag 34. Sun yellow is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub, Pebrero 18. Kung may mga negosyante ni sila. Aquarius, sorry, pag kay hambal na sa imo naman ni horoscope po. Ang imo ginaplano nga negosyo, himuon mo na. Himuon mo ina nga pundasyon, kag mabaton mo ang financial support from abroad. Di wow. Basta nami man lang go. Maswerte mo nga mga numero 3, 21, 32, 25, 10 kag 46. Cherry red is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubtub, Marso 20, Mayo ang pamatyagan sa mga Pisces karon nga adlaw na tungod sa mga events ang ila kabuhi today. Bapaamo ka na. Damo pa mga oportunidad nga mabaton mo, Pisces. Maswati mo naman nga mga numero 8, 32, 45, 9, kag 22, may ara pagid 36. Satin white is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19.
Abaw, magwa ka guro. Kung magwa ka, kag magbiyay, abaw malawig ang traffic nga imo ma-encounter today, Aries. Ngita ka lang sang alagyan para nga, or mangita ka lang paagi, or hindi ka matamaan para nga mag-enjoy ka, hindi magubang imo adlaw pa mo kay na bila. Maswerte mo naman nga mga numero 9, 35, 10, just si 8 kag 43. Dollar green is your lucky color. Sa mga Taurus. Ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20. Abaw tungod sa kadamo-damo nga trabaho nga nakatambak sa imo subong, nagagamong pinsar mo, sala ka, pro kinanglan, relax ka lang. Pray para matapos mo ina nga matawhay. Maswerte mo naman nga mga numero Taurus, 2, 7, 30, 15, 25, kag 38. Lilac violet is your lucky color. Yes, sa mga Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, Hunyo 21, Gemini, viral ang picture mo. Ano na sa viral ang imo picture, i-apply mo man ang imo mga ideas sa paghimo sa mga greeting cards. Gemini, suno pagit sa imo horoscope, hindi ka madulaan sang paglaom. Kung anuman inang imo ginadala subong sa imo kaugalingon. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 25, 32, 11, 40, kag 28. Cyan blue is your lucky color. Alas 2:48, Action Radio Philippine Standard Time. Unang gabahin sa pagbasa neton sa mga zodiac sign para sa inyo tag sa ka-horoscope. Pero ang paraan sa proteksyon sa aton man liver, ang DT ang pila ka mga importante nga mga commercials. Life. Virgo September, good afternoon. Thank you. Gid kay Cathy Veer. Thank you man. Salamat gid sa inyo. Kag Renato Pelays. Yes, why ko na-gets na intindihan ko gali. Siya ang gin-greet mo kay namahaw siya sa inyo, no, sa inyo restaurant. Thank you, gid Sir Renato Pelays. Salamat, gid. Ara na nag-text na siya, nag-message na siya, Tito Wet, salamat gid kay nakahingagaw. Ako ba? Sa gihapon, halong gid and God bless. And in the Virgin, salamat. Natamyaw lang da sila ni Padger kag ni Bert Oribe sa Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Gapangapi subong kag gapamati sa imo. God bless. Halin kay Inday Mary Ann Malunas Oribe. Salamat kag madamo gid nga salamat. Lito si Condes, salamat gid. Watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid sa imo dera, no? Kag mayong hapon lang gid. Ay nagbisyo si Inday, no? Inday Richie May Octavio, ara na, hindi taman madali-dali, gani relax, ara na, hi lang and hello sa imo, kay Jocelyn Alerta Cordero Hilyang. Salamat kag mayong hapon man. Munet Hugo Isidro, kag kay Renato Pelays, thank you, gid, kay Richard Endunila, kag kay Rica Librilla Lambatin, thank you, mayong hapon. Christina Piñaflor, kag kay Dale Cordova, salamat gid sa inyo kag kay Tutong Anolibap. Eugene Gonzaga, yes, mayong hapon. Kag kay Christine Miñas Villalobos. Mary Ann Rica Plaza Treveles.
Tuto Kim Jukadin at pinamayong hapon lang datuto kay Gabriel Alba Patalindog. Salamat gid. Eileen Esperila. Okay, thank you gid sa imo kon sa inyo kon may time karon ti mabalik kon wala pasensya. Miguelito, salamat gid, and Helen. Okay? salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma. Kag kay Geraldine Flores, good afternoon man, Tita Wilma. Pero dali gid lang, no? Tapuson anay naton ang mga nabili naton nga mga zodiac sign
para man sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw. Ay mga taga San Carlos dagaliw gingutom lang ko tawi hay sa lawag mo nga mga paborito kuna nga pagkaon. 6324 Lucila Bonita sang San Carlos. Thank you, Gil. Alas 2:57 na. Ari na kita sa zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Abi mo ma-experiensyan mo karon nga adlaw nga makaangkon katumanan ang imo ginwish. Hindi mo man pagkanugunan ang pagpalayo sang partner mo sa iya or sang imo palangga. Kay nga so sa imo horoscope, hindi ka mo match nga duwa. Mga maswati mo nga mga numero 2, 25, 21, 12, 32, kag 40. Ice cream pink is your lucky color. Leo Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang imo na bago nga negosyo, pandugang ina sa imo income, Leo. Himuon mo na nga naga-enjoy para nga mangin manami ang epekto kag dalagan sinang imo negosyo. Mga maswati mo naman nga mga numero 8, 15, 36, 24, 27, kag 32. Cyan blue is your lucky color. Mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23 ang mga Virgo. Virgo, i-appreciate mo pa more ang imo sitwasyon subong. Tungod, mag-aabot na ang maayo mo nga palaaboton. So, pasalamatin mo ina. Ano ina siya man? Maswerte mo naman nga mga numero 3, 32, 30, 13, 42, kag 25. Sapphire blue is your lucky color. Libra, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, ang kabugusan sang imo sini grupo para sa inyo proyekto, importante sila Libra. Kinahanglan maayo lang ang inyo sinipag-inupdanay, may harmonia para nga mangin madinalagon kamo sa inyo goal. Magpakatawkay ka lang na kinahanglan mo ina. Maswerte mo man nga mga numero 1, 13, 30, 25, 14, kag 19. Scarlet red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Mangin okay ang tanan. Gani, relax ikaw for today. May posibilidad pa nga magsobra. Tungod, mag-abot ang sunod-sunod nga oportunidad sa imo. Swerte mo naman nga mga numero 21, 14, 35, 9, 42, kag 10. Cyan blue is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman itaw, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Kung ano man ang imo ginaplano nga proyekto, umpisahan mo ina subong. Mapamatudan mo nga mangin maayo ang income nga ina. Ilabi na kun ina kalingawan. Swerte mo naman nga mga numero 3, 8, 35, 34, 31, kag 12. Mango orange is your lucky color. So, nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Karon nga adlaw, Martes. Enero 19 tuig 2021. Relax lang. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las 3 ang atong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Nagmadamugin nga salamat sa pagupod sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Padayuno na ito nina. Hasta nga, mahitagan katumanan ang aton sinipagpangamuyo kag matagaan katapusan ang aton ginaampo. Okay, so siningabahin si Tita Wilma magapaalam na. Pero kami na si platan ko di bala na dami lang gido. Sa nagapamangkot bala sa aton diriya text hotline, nagaugta sila nga nanira kuno yang SSS hindi sa aton dira Facebook page para dira na post kun nga sirado iya ang Social Security System or SSS sa sulod sang duha ka adlaw, no? SSS Bacolod diri bala sa Dalan Lacson, may ginpagwa sila nga advisory nga sirado ang SSS Bacolod branch starting today, January 19 to 20, tungod sa sanitation kag disinfection. Precautionary measure batok sa COVID-19 pandemic. Pero after sina mabalik naman sa normal ang operasyon, January 21 balik ang operasyon sang SSS Bacolod branch. Gani, nothing to worry. A happy wedding anniversary danay kay Chin Arita Lubredo kag kay JC Lubredo. Anniversary nila karon nga adlaw. Valron Alvarez, salamat gid sa Silay City. Ang ito naman mabilin nga Bible verse for the day para sa inyo mga palangganaton nga mga tagpalamati. Halin sa Psalm chapter 42 verse 11. Why, my soul, are so downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God,
for I will yet praise Him, my Savior and my God. May damogin nga salamat sa inyo mga palanggan natin nga mga tagpalamati buwas na naman. So stand by sa mga mga drama, mensahe sang paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!